music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinubay. Huwag nailain pa. Labi ahoy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Abyan may nga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Epafras Sakar nga karon pastor sang Bahay City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Malipayon sa imo nga pagpamati sa sining aton programa pinaagi sa sining istasyonan sa radyo. Ang aton pamalandungan karon amo ang Jeremias Kapitulo 9, versikulo 23 kag 24. Akon basahon ini, nagasiling ang balaan kasulatan. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo, dili magimaya ang maalam sa iya kaalam, o kon magimaya ang gamhanan nga tao sa iya gahom. Ang manggaranon, dili magimaya sa iya manggad, kundi ang nagahimaya, maghimaya sa sini, na siya may pagangop kag nakakilala sa akon. Nga ako amo ang Ginoo nga nagahikot sing kalulo, sing katarungan, kag pagkamatarong sa duta. Kaysa sining mga butang, nagakalipay ako, nagasiling ang Ginoo. Kabayang Ginoo magadugang sang pagpakamayong espirituhanon, sa sining mga pulo nga aton ginbasa. Importante sa aton nga mga kabuhi, subong nga mga anak sang Dios. Nga aton himayaon ng Dios gid sa aton nga mga kabuhi. Importante nga aton ipaalinton sa mga katawhan, ining gamhanan may gugmaon, napunan sinang gugma, kaluoy, kagbugay sa aton nga mga kabuhi. Kinanglan siya amo ang topiko, ang subject sa aton nga mga paghimaya. Kung ikaw sa pagkamatod nakakilala sa Ginoo kag nakahangop kung paano siya nagahigugma sa imo, gusto nimo nga ipaambit, ipahibalo sa iban nga mga tao ang iya nga kaayo, ang iya nga gugma, ang iya nga kaluoy. Diri sa Jeremias Kapitulo 9, versikulo 23, kag 24, ano diri ang ginadumilian nga mangin kabangdanan sa aton nga paghimaya? Ang una, ang wisdom o kon ang perception. Perception or wisdom. Madamo sa mga tao nga maalam. Dira sa Guinness Book of World Records, may isa ka babae nga gihinganlan si Marilyn Vos Savant, born Marilyn Mack, sa tong August 11, 1946. Isa siya ka American columnist sa isa ka magazine nga gin-record sang Guinness Book of World Records nga siya may 400 IQ. Kag ini nga babay kung sa tawhanon naton nga istorya, may rason siya nga magtinikal. Hamak mo, 400
ang iyang IQ. Isa ka competitive category sa sinang publication sang siya nag-retire. Amo ini ang babae nga kun buhi pa ni siya, wala ko nakahibalo kun buhi pa ni siya. Kung siya magtinikal, may ikatikal siya. Tungod kay siya may 400 IQ. Mataas nga IQ. Pero nagsiling diri ang aton Ginoo, ang isa ka tawo nga may perception, may wisdom, hindi siya magtinikal sina. Tungod kay may source sang ihibalo, sang aton knowledge o kung sang aton wisdom. Kag siya, amo ang Diyos. Ikadua, ang tao hindi man siya magpabugal o kung magtinikal tungod kay siya gamhanan. Ang gahom sa mga emperador, mga 14 ka mga emperador sa Roman Empire, initanan, nagkalapatay sila, kag ang ila gahom, napatay man upod sa ila. Isa sa gamhanan nga general o kon soldado nga nangin hari man, isa kad emperador sa Greece, amo si Alexander the Great. O nakapirdi siya sa mga tribo, sa mga ginharian, sa mga pungsod. Pero wala siya singgahom sa pagpugong, sa pag-inom. Nga tungod sina ang suno sa mga historians, naghabok ang iya atay. Kag nga tungod sina sa sobra nga pag-inom, siya napatay. May gahom siya sa pagpirdi sa mga ginarian sa iya panahon, pero wala siya singgahom sa pagpirdi sang iya pahubog nga nangin kabangdanan sang iya kamatayon. Ang mga gahom sang mga hari kag sa mga presidente nagaupod sa ila mga lulubnganan. O si Queen Elizabeth II naggahom subong reyna sa United Kingdom sa mga 70 gid ka tuig, 7 decades. Kag na siya napatay. Ang iya gahom subong reyna nagupod sa iya dito sa iyang kamatayon. Kag karon gid turn over sa iya bata nga si King Charles III. Ang gahom abyan sa mga emperador, sa mga hari, sa mga premier ministro, kag bisan pa sa mga presidente. Ang gahom sa mga senador, ang gahom sa mga gobernador, sang mayor, initanan, umalagi lang. So ang tao hindi siya pabugal sining gahom, kay ini temporaryo lang. Ikatatlo, hindi lamang ang perception or wisdom, hindi lang ang ginatawag naton power, kundi ikatatlo ang possessions, ang manggad. Nagasiling diri, o kon ang manggaranon, hindi maghimaya sa iya manggad. Ang pinaka-manggaranon sang 2018, amo si Jeff Bezos. Isa siya ka manggaranon nga founder sang Amazon dito sa Amerika. Kag nga tungod siya ang nangin gitawag nga first centi billionaire. Centi meaning 100 billion dollars ang iya nga manggad. Siya ang pinakamanggaranon nga tao sa bugos nga kalibutan sang 2018. Iya pa nga ginpierde ang manggaranon man sang una nga si Microsoft founder si Bill Gates nga nangin top 18 sa sulod sang 24 ka tuig. Pero sang 2022 ini nga tuig
ang nangin manggaranon sa bugos nga kalibutan amo si Elon Musk. Pero tanaw naton ang ila domestic life. Si Jeff Bezos, iya nga ginbulagan ang iya nga asawa. Si Microsoft founder Bill Gates, nagbulag man sa iya nga asawa. Kag madamo man sang mga balita na nungod sa kay Elon Musk, na nungod sa morality. Now, ang tao nga manggaranon, hindi siya maghimaya o kon mag-boast, mag-brag sang ilang nga bahandi. Kay kaangay sang pispis ang bahandi may kaugalingon nga pako nga magalupad palayo sa tag-iya sini. Siling sa ngaton Ginoo, kinahanglan ang tao hindi magpabugal tungod sang iya nga perception or the ability to understand. Hindi magpabugal tungod sang iya gahom because power is merely temporary. Hindi siya magpabugal bisan pa sang iya mga possessions, sang iya manggad. Kay ining manggad kaangay sang pispis, may panahon nga magalupad, pailayo sa tag-iya sini. Ano man ang buhaton sang tao? Ano ang kabangdanan sang iya nga paghimaya? Suno sa sini nga bahin sa Balaan Kasulatan Jeremias Kapitulo 9, versikulo 24. Kundi ang nagahimaya, maghimaya sa sini, nga siya may paghangop, kag nakakilala sa akon, nga ako amo ang Ginoo nga nagahikot sing kalulo, sing katarungan, kag pagamatarong sa duta. Kay sa sini nga butang, nagakalipay ako, nagasiling ang Ginoo. Kung sa aton paabyan, ang angayan dapat nga imo pagakalipayan kag paambit, isugid, imo nga ipanaksiyon sa iban nga mga tao. Hindi nga kung daw ano ikaw kaalam, hindi kung daw ano ikaw kagamhanan, kag hindi kung daw ano ikaw ka manggaranon. Kundi nga ikaw nakakilala kag may relasyon sa sininggamhanan nga Dios nga mo ang tuburan sang una sang kaalam. Tuburan siya sang gahom kag tuburan siya sang manggad. Ang imo nga isugid sa mga tao nga ikaw may kaangtanan o kung relasyon sa sining mahigugmaon, maluluyon, kag napunan sang bugay nga Dios. Mamangkot ako sa imo abyan, ikaw bala may kaangtanan sa sining balaan kag matarong nga Dios pinaagi sa imo nga paginulsol sang imo mga sala kag pagsalig sa kay Kristo Jesus. O ina nga kaangtanan o kung relasyon, isa ka possession, isa ka butang nga imo na angkon nga indi gid magalupad sa imo, gikan sa imo, kaangay sang manggad, kaangay sang gahom, kaangay sang kaalam. Abyan, ang katuyuan sa sini nga programa amo nga ikaw kuntani maka-establisar sang kaangtanan sa sinang nga Dios nga nagahigugma sa imo, nga tungod sina ginhatag niya ang iya bugtong anak si Ginoong Hesus. Kag nga ini nga bugtong anak si Ginoong Hesus nagpakamatay para sa aton nga mga sala dito sa krus ng Kalbaryo. Siya ginlubong kag siya man nabanhaw. Naga-confirm, nagapamatuod abyan nga kung ikaw magsalig kay Kristo Jesus, ikaw man, bisan ikaw mapatay sa lawas, mabanhaw sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa sininga kalibutan. So amoy naabyan ang minsay sa sininga aga nga kung ikaw nakabaton sinanga manluluwas si Ginoong Hesus. Kung ikaw nakahibalo nga kung paano ikaw ginhigugma sang Ginoo, imo man isugid, imo man
ipanaksiyon sa iban nga mga tao, agod nga sila makaangkon man sang amo nga kaangtanan o kung relasyon sa siring nga Diyos. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sa ining bagong adlaw nga imo ginhatag sa amon. Kabay pa kung tani nga ining amon nga mga kabuhi mangin alagyan sang pagpakamayo para sa iban. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Madamo gid nga salamat abyan sa imo nga pagpamati sining aton programa sa sining istasyonan sa radyo. Ako si Pastor Epafras Sacar, nagasiling, May God bless us all. Thank you. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinubay. Way lain pa. Lami, oy.